Sa Oton, Iloilo, operasyon kontra kolorom nga mga tricycle kag wala na rehistro nga mga tricycad ginpatigayon. Yaring balita nga aton gintutukan exclusive. Temprano pa nagplastar na ang Traffic Management Task Force sa dalanon sang Oton agud dakpon ang mga tricycle nga wala sang prangkisa kag mga tricycad nga wala sang plaka. Nahibaluan nga nagtakop na ang renewal sang registration gani nagsugod naman ang pagpatuman sang layi. Upod sa paghatag sang permit sang aton nga gobyerno lokal, kita man nagakandak sang inspeksyon agud may baluan kung baga safe pa sa aton nga mga pasahero. Ginparahan na mga tricycle nga wala sang sticker. Si Manong Efren nga nagalibod sang pandesal nagalalain bangod expired na ang iya registration kag lisensya. Nagparinyoran ko kani nga ako padadi ko pasar ora ko pasar diktam la. Naglabot sa 12 ka mga motorsiklo, 26 ka mga tricycad kag 4 ka tangkal-tangkal ang nadakpan sang task force sa ila operasyon. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.